Mapug sa Bacolod City Traffic Authority, liwat nga nagpangdakop sa Pasaway sa Dalan matapos ang malawig nga Holy Week break. Masobra isang agatos ka drivers gintikitan. Yaring balita nga itong gitutukan. Matapos ang 5 kadlaw nga ceasefire sa tunga sa mga BTAO enforcers sa mga driver, game on na liwat ng Traffic Authority sa Pagpangdakop pumalinsang Martes. 24 oras pa lang nakaligad, naginutok ng impounding areas ng BTAO sa BTAO headquarters kung saan ginabutang ang Masobra Shin ka mga e-bike, tricycle kag tricycad nga ginpangdakop. May ara pagin man nga nagatalalang bala, taban na gid kung mga hindi taga diri sa aton. Eh nagligad na kadakop kami to gani sa ka auto. Ti hindi taga diri taga Damagiti. Na siya gagamit lang kami ka Google. Humuli February 22 to March 20, Masobra 500 ka Pasaway nga driver gintikitan. Kadaman nga bayolasyon, pagbiyahe nga wala sang ORCR, wala lisensya, wala helmet, wala ukon expired nga motorized tricycle operators permit kag pagsulod sa mga prohibited zones gangay sa likod sang Dalan Lakson. Kung kisa kami pang may sala, ginakontra pa kami, pero sorry, mangayo man lang sila gyapon areglo. Mangayo man lang sila ayo. Kung sila tani, kung nadakpa na bala, dakop lang, kami maluoy man sila nga magpaayo. Ang 74 anyo sa si Tatay Rodolfo, wala may napauling at tinigangon para sa pamilya matapos sa dakpan nga nagabiyahe sa e-bike sa palibot sang Seneco. Kuha naman kami na ng 30 anyos na mga amon biyahe da, parking da. Ang mga apo ko kagpaw ay may kapanyapon gabi, adlaw na ko to gabi na ko to naapot mo. Si Eric naman, nag-arangkada sang e-bike ang ginabiyahe bisan pa balansin ni nga pwede siya madakpan. Bagay nga natabugid sa Martes. No way, no choice. Ano? No choice yun. Shin, tubtub 200 pesos ang multa para sa e-bike drivers nga madakpan. Samtang 1,500 pesos ang bayaran sa mga nadakpan nga wala MTAO. Samtang masobra 1,000 naman ang ginasukot sa mga wala helmet. Opod, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.